Sa number 3, 3 ka mga empleyado sa Provincial Veterinary Office ang ginreklamo nga nagabaton sang kwarta kabaylo sa pagpadasig sa pag-release ng permit. Ang 3 ang ipapanaugan na sang show cause order. Ginausisa sa karon sa Provincial Legal Office ang reklamo batok sa 3 ka mga nagatrabaho sa PVO. Ang complaint nga na-forward kay Provincial Administrator Refrando Diaz, nagasilinga ang natungdan, nagademand sang bayad. Labi na, para sa RAS o kunang Recognition of Active Surveillance, may kaangtanan sa African Swine Fever. Natagan man sa mga tagreklamo sang kopya sang ilang istoryahanay sa Messenger si Diaz kung sa diin napakita nga nagademand sila sang bayad para sa amo nga mga releases. Ginahingyo sang mga tagreklamo ang isa ka thorough and impartial investigation. Mayara sang show cause order sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson pero wala pa ini mabaton sa mga empleyado as of press time. Ginasuggest sang gobernador nga sa mas madali nga panahon sabto na ini sa mga empleyado agud tigayon man maklear ang ilang mga ngalan kung wala man gid sila kung wala gid man ini nila ginhimo. Wala naman gid-release ang probinsya ang ngalan sa mga empleyado pending sang ginapatigayon nga pagpangusisa. Ginsiling naman sa mga tagreklamo nga luyag nila magpabilin nga anonymous. There is a complaint of alleged anomaly, no, sa Provincial Vet Office. We cannot give out the name yet because they have not received the show cause order, no, or show cause letter, wherein they will be given a chance to reply, no. But for sure we will follow through with this investigation, and I hope it's not true, no, but we will continue with this investigation.